posible nga naga-estar sa karon ang pugante kag anay kongresista nga si Zaldi ko sa 14.18 billion pesos nga balor nga balay sa France. Suno kay Department of the Interior and Local Government Secretary Junvic Rimulya, ang amo nga balay ang may ara sa nga pulo ka kwarto. Ang Champs-Élysées isa ka bantog nga lugar sa France kung sa diin nalinyahan ini sa mga dalagko nga kahoy kag mga mamahalon nga balaligyaan kaangay San Christian Dior nga padulong sa Arc de Triomphe sa Paris, ang capital sang France. Nahibaluan nga tubtob sa karon ginapangita si Ko bangod sa mga kaso sini nga ginapangatubang kaangay sang graft kag malversation nga may kaangtanan sa ginapatihan nga maanomaliya nga 289.5 million pesos nga flood control project sa Oriental Mindoro. Sang nagligad nga bulan, ginpahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga nadakpan si Ko sa pungsod Czech Republic matapos ini nagtabok pakadto sa Germany gamit ang hindi valid nga travel documents ini. Apang suno kay Rimulya, ginbuyan man si Ko sa mga otoridad sang Czech Republic matapos ang 72 hours. Nauna na nga nagsiling ang Malacañang Palace nga nagkadto si Ko sa France agud mangayo sang asylum. Ginpahayag man ni Rimulya nga may yara na sang pag-istoryahanay na hanungod sa pagpangabay sang gobyerno sang Pilipinas sa mga otoridad sang France nga pungga ng asylum bid ni Ko. Champs-Élysées na 10 bedrooms na malapit sa Christian Dior. Ganito kalaki yung taas yung mga ceiling ng 10 bedrooms. Probably worth maybe $200 million, euros. We're working very hard. Hindi talaga katubigan dyan. Inakuha siya sa Czech Republic, agad-agad. Pinadala na yan, DOJ, we did all we could. But it doesn't always work to our favor, diba? But now we see that this world is getting smaller. Palitan ng palitan mundo niya. Eventually, makukuha rin natin yan. Nag-apply kami ng Red Notice September 2025. Yung Interpol sa France, hindi pa ginagrant yung red notice hanggang ngayon. So September, complied na kami sa kanya. It turns out, iba pala ang batas sa Pilipinas saka sa Interpol. Basta doon may political inkling na konti, ay di-delay nila. In-investigate nila sa kanilang sarili. But I'm confident we'll get the red notice, and I'm confident we're gonna get Zaldi ko back here to the Philippines. Yes, it's the only hope we have. I'm confident makukuha natin yun.